Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Standard Time, 54 minutos, nakaligad sa tak ng alas 4. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:55 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat medyo magulugal umon nga hapon sa inyo taran. Ang lakat sa nga panahon, wala gid naton ginhuna-huna. Kung nakaya magsorban pa nga kanta. Ang tiyempo karon halalungan bagod badamo na sa mga lugar sa pungsod sa nga Pilipinas. Ang napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Bagod man sang siring bagyo nga si Ambo. Signal number 3 maka-aksyon ara sa Sorsogon, Albay, Masbate, Tikaw, Cagaborias Islands, Catanduanes, Cagabadamo pa. Ang signal number 2 naman maka-aksyon dito sa area sang Camarines Norte, Camarines Sur, the rest of Quezon, Marinduque. Agdamo pagin sa nga lugar. Signal number 1, Aurora, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, rest of Quezon. Ang good news dari sa Negros Occidental, kay man way kita malakip sa storm warning signal, pero halong lamang kita. Bangod akon na magtangla kita sa kalangitan. Pakitaan naton ang medyo kululbaan nga galom mga kaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ulo aligmat kag alerto amo ni mga tinaga nga dapat naton dumdumon. Agod mapahilayo kita sa peligro kag hindi mabiktima sang Ambo nga bagyo. Una sa balita, una sa aksyon. Subong adlaw, yari kita sa pizza 14 na sa bulan sang Mayo tuig 2020. Inyo kaksyon-aksyon na Marlon Hidawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Loksohan tayo, sige na mga nagapanguna, nagabaga nga mga pangulong dinalaan ulit kita sa bahin sang balita lokal. Kadamoon sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Nadugangan. Bad news aton ni. Ang numero arana sa isa kadosen na. Abot silingon 12. Ulihin nga nagpositibo ang 28 anyos nga lalaki nga taga-barangay Tangob, Bacolod. Kalakip ini sa 28 ka mga nagbalik nga OFW sa Bacolod sa tong Abril 28. Siya mo subong ang patient number 12 sa syudad. Sa unang swab test sa tong Mayo 1,
negatibo ang resulta sa iya sa una nga swab test. Pero Mayo 9, liwat ginkuwaan sang test. Kag ang resulta makakson sa 28 anyos positibo. Amo nang ginahambal naton nga amo niya ka abilidaron sang COVID-19. Kung mag-negative ka sa first test, huwag nga kahulugan, nahiluway ka na sa virus. Kita mo si kan test ho, positive saya. Pero hindi tanto magkabalaka ang bakulod nun. Pati na ang lugar sining nga ginapulian nga barangay Tangob. Barangay ko man ni aksyon Henry mo. Barangay Tangob. Huwag ka mo sa dapat kahangawan ka manag-anda. Bangod basta gani OFWs ang nag-abot wala ana ina ginatugutan nga magkapauli diretso sa balay niya kundi dapat gid nga i-quarantine kag dapat gid anay nga mapiho nga sila ang wala sang virus kag kon positibo gid man dapat piho-pihoon gid na nga mag-ayo inang status siya bala nga recovered na gid. So why ka mo sang tanto kabalak-an kay ang kalabanan makaksyon nga nagdugang sa positive cases, mga OFWs, hindi taman ni mabasol ang mga OFWs nga mga kaaksyon naton. Kay parehos man ni sila naton nga bakulod nun, parehos man ni sila naton nga negrosanon. Basi kon grabe pagid ang ila sa nga sakripisyo sa mga ginaangkon bangod. Ilan tawabla, nawad-an na sila sa trabaho. Grabe pang kahidlaw nila sa ila sa di pamilya. Magluwas sa ining patient number 12, wala sang ginabatyag gabalatian. Nahuben pa nimo. Iway siya sang existing nga masakit o kon balatian nga ginabatyag. Kag asymptomatic ini siya. O kung wala siya sa ginabatyag nga sintomas sa COVID-19. Inang normal lang yan nga pamatyagan mo nga okay lang yapon yung imo sa nga pamatyagan pero positive ka sa COVID-19. Amo ni ka pinasahi nga sahi sang kagaw. Ining coronavirus. Hindi lang kita magpatama sang kahangawa. Pangamuyo sa gihapon sa kahitasan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Ari na, kaso na. Opisyal kag staff sa isa ka barangay sa Bacolod. Ginpasakaan na sang kaso. Angot sa ginaaligar irregularidad sa pagpanagtag sang kwarta sa social amelioration nga programa sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Subong lamang nga hapon, isa ka barangay sa Bacolod sentro sang sining nga kaso. Hala, amo na inibala ang ginasiling sang aton gobyerno subong nga hindi gid maglahog-lahog kag hindi gid maghilabot sang indi-inyo. Ihatag ang para kay Juan, ihatag ang para kay Pedro. Una sa balita, una sa aksyon. Ang CIDG Bacolod amo subong ang naga-ididusisa sa mga reklamo nga ginapalabot sa ila sining talatapan ang isip. May 25 na ka mga individual o kung 25 na ka mga tao ang nagpalabot sa ila sang reklamo. Kag sa 25 may ara na gid nga ginhanos nga kaso. Anong kaso nga tubangon nila? Pagsupak sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Bayanihan to Hell as One Act. Man may kasuguan na gid. Ginasupak gid ang kasuguan. Iniging pasakaan sang kaso. Inosente pa man sila ni. Unless nga mapamatud-an sila sang korte. Depende na sa kunero kapag-und sang ebidensya nga ginhanos sa ila. Sino ang gipasakaan sang kaso? Ano nga barangay? Ang una sa listahan, aber dugay aton tutukan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba ginibas sa ring balita sa bahin sang lokal? Ano ba talaga kuya?
Isa na sa mga linyadas pelikula batian ta mo. Porte amo ni subong gakatabo diri sa Bacolod ho. General Community Quarantine o kon Modified General Community Quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Lain kahapon, lain subong. Mga Bacolod nun kag Negrosanon, nagsinala-sala, hindi ginman tanan. O damo gaya na mangkot na nun di nang patihan tani. Ang gobyerno nasyonal pagi sa National Interagency Task Force may lain-lain nga anunsyo kung ano gid bala nga sahi sang community quarantine. Ang ipatuman sa Bacolod kag Negros Occidental, ginsugdan sa ginatuwag nga low risk areas nga anunsyo sadtong Martes. Kakuntani daw maamo ng sitwasyon nga magabalik sa normal blantanan. Pero kahapon, ang anunsyo nagbag-o. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang Tiglikom sang DILG nga si Anyo. Nagsiring kahapon nga ang Negros Occidental ka Bacolod dapat ilakip sa mga lugar nga may Modified General Community Quarantine. Resulta, ang utok sa mga tao nagtrampuling kag nagtumbling. Kaya man ang iban nagpreparar na kuntani kung anong ilas sa nga himuon pagabot sang Mayo 16. Subong adlaw, si Presidential Spokesman Harry Roque nag-anunsuman nga ang National Interagency Task Force Resolution 35-A nagapaidalom sa Negros Occidental kag Bacolod sa General Community Quarantine kag hindi modified GCQ. Una sa balita, una sa aksyon. Nagbalik sa ginhalinan. Amo nagidblane, amo na ni, final na ni. Kung sa mga eskwelahan pa, final answer, laban o bawi? Kwarta o kahon? Pera o bayong? Daw may ginapilian kabalaw? Malinaton basi dugay-dugay? Basi karon sa gabi o kon buwas? May bag-o naman nga anunsyo ba o kabay pa hindi na? Rinambol na ang pinsar sa tao. Ang gwa sang sugilanon, may atras abante, may urong sulong. Kabay pagid nga amo na gid niya, kag wala na sang pagligwat. Tangod kung magligwat pagid maka-aksyon base hindi na makapugong ang mga tao. Kag kung ano pang pagsulod pinsar nilas ni, kung GCQ gidman, ang hulaton na lamang among guidelines nga ipagwa sang National nga Interagency Task Force. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga opisyal sa gobyerno sa Bacolod by Sinapol ngay muon sa Session Hall sang sangguniang panlaluwigan o kung sangguniang panlungsod buwas nga adlaw. Sangguniang panlungsod ha, syudad sa Bacolod. Hindi kay sangguniang panlaluwigan. Ang sangguniang panlaluwigan niya sa Kapitolyo na. Ang main agenda nga hambalan, amaning bag-o nga pagsulundan nga ipatuman umpisa Mayo 16. Ang ginatuwag nga exit plan kag price monitoring implementation, pati ang social distancing kag pagsuksok sang face mask talakayon. Ang social distancing sa public nga lugar, sa sulod sang salakyan, sa merkado, sa establishmento, sa kalan-an, social distancing. Ang pagsuksok sang face mask, mas maayo gani pati gani sa balay nyo, sulod balay nyo, face mask ka mo bo. Galing kay kalain man ba tsagon blang, way gahalin ang face mask sa imo sa nga ilong kag baba. Da plangatol manay. Una sa balita, una sa aksyon. Guidelines dapat gid mga kaaksyon nga mabalaan sang taran-taran nga aris Bacolod. Bangod kundi ka magtuman piho nga may igapatong sa inyo nga penalidad. Sunod kag sunod lamang kita, no? Sa mga pagsulundan, bangod initanan di lamang sa isa, 2, 3 tao.
para ni sa aton tanan. Agod kitang maprotektahan kag di matapikan sang kagaw nga korona nga subong sige-sige gyapon pagbulyadan niya. Pag daw nagangirit pa, agod sa nagadugang nga positibo. Importante man naton nga mibaluan kung ano ang dapat kag hindi dapat halin sa pagwas balay, pagkadto sa iban nga lugar, tob-tob sa pagsakay sa salakyan. Nasa balita, nasa aksyon. Sa ilo kita sabayan sa nga balita nasyonal, antista hibaloon ang ato sa observation. Report sa patrol sa ato sa balita nasyonal. Mga pulis nga nagpinasaway. NCRPO Chief of Police Major General Debold Sinas kag iban pa nga mga senior police officials pasakaan gisala sang kaso kriminal ho. Bangod sa highly criticized birthday celebration. Nagupod mga balita mo ang ining celebration na ni Sinaso dito sa may Metro Manila. Nagupod sa balita angot sa COVID-19. Kay man may birthday celebration kuno bisan pa ma-enhance community quarantine. Tinghambal ni para spokesman Harry Roque nga sa pag-istorya niya kay Chief Police Chief PNP General Archie Gamboa. Ginsilin ni Gamboa siya nga boss nga adlaw na ipasaka ang kaso. Plus may clearance naman sa Office of the President ang plano man nga pagpasaka sang kaso administratibo. Isa ini kadako nga tampa sa kwarpo sa ato sa kapulisan sa Pilipinas. Bangod tempulis subong amo ni nagapanguna sa pagpasiguro sang seguridad sa mga tao subong para nga hindi matapikan kag malatnan sa COVID-19. Pero kung basihan ang akusasyon kay Sinas, sila nga mga pulis ang man ang otro nga nagsupak gali sa mga ginapatuman nga kasuguan, ina kung basihan ang reklamo ha. Way taga-silindi nga may violation na committer ang mga mga tagas naton nga opisyal sa PNP. Di quarantine protocols ang ginasiling violation. Ano ba kataas ang ranggo ni Sinas PNP haw? Hindi nilaglahog. Amo ni sa ika-3 o kon 3rd level officer kag presidential appointee. Kibisan pa nga nagpangayo na sa mag-aksyon sa nga pasensya sa publiko pero dayon sa gyapon ang kaso. Kag kinahanglan kay ganinon nga alman. Kasi kon pabayan, magresulta pa sa malain na naman nga pananawan sa mga tao. Sa mga kapulisan nga ti sa mga amat-amat nga nagabalik ang maayos sa nga imahen sa publiko, dagod damo na ang nagbululuot, damo na makaksyon ang ginpangkakas nga salawayon matapos matukiban nga naga-intra sa illegal kang sa sindikato. Nasa balita, nasa aksyon. Depende naman na kay Major General Sinas ang pagsabat sa panumbongon nga igapasaka buwas batok sa iya. Ano ba ginibas sa nga balita? Kinirog, kinalubaan, napilitan. Nasa balita, nasa aksyon. 3 ka mga lalaki nga nagpakita sang kaisog kag nagpamahog kay Duterte sa social media. Nagsungka sa NBI Cebu subong adlaw. Una, amo ang security guard. Sakto gito gurong ginmuno kahapon mo. Ngang bayo yato nga daan sa iya sa nga picture mo na og post sa social media. Amo color sang security guard bla. Amo ni saguro ho. Security guard sa sunod sang Lapu-Lapu si Dether Hapal. 31 anyos nagsungka siya sa mga otoridad. Ang iya sa depensa dugay na kuno nga iya sa nga post. Bato kay Duterte, kag wala man sa sagintanyag nga padya. Tuod man way ko to kita nga mayara sa ginhambalang may padya sa igatanyag. Ang iya lamang tuyagin yagota kag medyo ginsuyaan niya lang kag may gamay nga pamahog man sa kay Presidente Duterte. Ambalya ko no, hindi na amo nagalapta sa social media. Samtang sa sunod sang Cebu, may duhaman ka mga tanod sa barangay. Nagatubang sa NBI. Agod pasabton sa post nila sa social media. Post nga nagahanot man, nagabanat man kay Presidente Duterte. Sa post mga ka-aksyon sa ning duwa ka mga barangay tanod, ining duwa Alvin Cabigon kag Grendel Fajardo, nagauyat sila sa pusil. Barangay tanod may pusil. Hindi pa na pwede. Ang rason naman sang duha,
Ginilisan ko nung caption sang ila sa naging post. Tikon bus ision ang mga rason daw lunsay nagapanginwala ay ka mangita kay sa rason ining tatlo ni para hindi magkasuhan. Pero initanan magka-aksyon depende pa sa pag-imbestigar sang NBI kung balang ila sa ning gin-post tuod kag wala sang gin-edit o kung wala sang gin-retoke. Kung mapamatud-an ay argoy, sakit-sakit nga kaso ning ila sa ning pagapas-anon. Kung isip mo na to ng mga nagkladak pa nga nagsungka ng mga tao, bangod sa pagpapahog sa presidente, ara na sila sa 5. Una, dumduman itong maestro nga nagtanyag tumalasang 50 million pesos nga padya para sa sinuman magkapatay ng Duterte. Maestro to, galud-luhod to sa police station. Ang ikaduwa to magka-aksyon, atong nagkagat na bala sa panawagan sa ni maestro niyo, siling yang 50 milyones pesos mo, dugangan ko na 50 pagid. Himuon tara 100 milyones pesos. Construction worker to kag habal-habal driver, pertino may 50 million pesos siya no. Tinakop to sila una sa ato sa mga kapulisan. Duwa sila plus 3 bong 5 na mga kaaksyon. Ang balantayan kag laban-laban may masunod pa ning kapusasan. O kung magsungka man sa mga otoridad, kapon ginsaysay ta nga may isa ka babaye nga nagpost man kag nabahog sa presidente. Pating grupo sang Abu Sayyaf gisugo ya pa. Sugo. Oh, Abu Sayyaf tong gisugo ya. Kag may panawagan siya. Ngayon babaye ayhan amo ning sunod nga masurrender kon masurod nga banagpan. Sa ibang tarama ka-aksyon, basi ko nakapost mga kamuda sang pamahog kag pag-iuta sa presidente. Bisan delete nyo na, malin nyo, basi ko nakuhaan na to sang kopya. Medyo pangita na kadaan sa buho nga panaguan. Bango ng NBI, malin naton, basi ka mga mat-amat naman ginamonitor, kag sa uli, kibot kamo. Nga may pusas ng kamot kagbot kunyo. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:15 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Amo tong mga pangulong dinala naton diri sa inyo sa nga palatuntunan. Action reports after edition sa mga bago lamang nakabukas sa nga ila sa nga cellphones, ila sa nga computer, lagi sa ato sa nga live stream. Kag sa mga nag-monitor dara sa radyo, bago lamang nakabugtaw. Welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Alas 5:15 na, unahon ta na hibalo. Ganong sitwasyon sang surat sa Bacolod. Observation sang ato sa nga patrol with Action Jan. Action Jan. Mayong hapon sa report, please come in. Mayong hapon, Action Mar. Mayong hapon sa tuntanan nga mga ka-aksyon. Karoon na patrol kita di live mismo no, sa area Sandalan, San Juan. At uwang sa plaza publika kung sa rin may namtang. Dari karoon nga checkpoint man mismo ang aton mga kapulisan. Particularmente ng police station number 1. Ang sitwasyon dari karoon nga po. Of course, dito lang man dari mga salagkan nga nagrabay sa palibot ng plaza mismo. May pila ka mga ka-aksyon kita. Nagaulat siya nga pila ka mga service vehicle and service bus bala nga nagaservisyo para sa mga frontliners sa Action Mar, mga essential services. Kaya tinayari man dari nga nagaulat na lang man kung may mga available nga seats posible sa mga salakyan kung magpauli sila nga tagsa ka mga lugar. Dari karon nga po, even gani sa may palibot sa downtown area kung ikumparar mo sa pila ka mga merkado like the Burgos, kag Libertad Public Market, dari adjutay sa mga salakyan nga naglalabay mga kaksyon. Kumo nga ang merkado dari, numagila mo sila kadamo mga available nga mga balaklon posible, mas stricto man ang ginapatuman dari nila nga pagpasulod abi sa entrance kag exit point sa nga merkado Action Mar. So light to moderate lamang sitwasyon sa trafiko along area dari sa plaza publika lakit man sa palibot sa downtown area kag even dari sa may dalan Araneta karon nga hapon. And of course ning hapon man nagapamtang dari sa checkpoint ang station number 1 sa tubang mismo sang plaza Action Mar malapit sa pila ka mga Port of Origin sa mga service bus nga mo ni nagaserbisyo sa mga frontliners karon nga hapon. Joining us this afternoon Action Mar ang station commander sa police station number 1 Police Major Jovel Sidel. I-check man naton karon later kung anong mga gintang obrado nila nga mga measure o kung nabi police security measures sa pila ka mga areas kay kabalo kadri sila nga lugar o kung area of coverage Action Mar may our responsibility rather may ari diri sila nga ginbutang bala ang mga returning Bacolod non or residents abi sa sulad sa Bacolod kagapon ang mga returning
returning OFWs 3 months sa isa ka lugar nga sakop sa area di na pahamtang action mar. Sir, may nga po live test action radyo kung naton sir sa action mar. Sir, mayong hapon kag maghapon man si Mataglamati. Sir, una to. Kumusta sir so far ang diri sir ang traffic ang mga salakyan, damo galabay or controlled man sir? Yes, sa situational report nato sa traffic diri sa Precision 1 nagamtang ka unabutang ka sa check-up point naton man or andong checkpoint naton. Kung may galabay, usually daw hindi na gid muna ka heavy like sang last week and do damo gigal linabay. Diri sa Session 1 meron ata sang apat check-up points sa may Lisares Lacson, sa may San Sebastian Araneta, sa may Barangay 16 kag sa covered man nato nando sa may Quezon City. Guys Grand Mall. May apat ka check-up point nga gin pangmutang. Unlike sang last week no medyo ka heavy kitang sa mga salakyan nga nagasulod din sa aton through strict implementation nato sa Executive Order 30 ka number coding scheme naton nga motudo medyo nagaganhagan sila no ang traffic code sa area sa station 1. Sir, among sa apat sir like ka mga areas ano medyo sako sir kag amo giningal laban nga nalabyan sa mga salakyan sir? Ang nakita nato naman yung sa may Lisares Lacson kay ang mga taga south kag north especially kung mag-withdraw diri sa Bacolod sa mga bangko dudra silang lamin road nga ginasudlan nila. So moto nga medyo ka last week or last 2 weeks na medyo ka heavy kita ang traffic ko. Sir, sir sa tuba sa plaza, mayroon din sir mga point of origin sa mga bus. Kung so pa kamusta din sir, mga gapilahay, anong assistance sir sa ninyo sa bitaw man sir? Yes, rada may bitaw nga nag-assist sa may series bus, mga commuters naton, especially mga frontliners. Nag-assist man tada, especially ang social distancing naton. Kaya ang tao gusto daw sa muna medyo hambalo no pagidya nga nga dapat madistansya gid nga ng 1 meter pero subong daw naman sila daw panuto naman pero may ara gid kita gaduhi hambalo no pa pero sa tunido na use naman sila ng sa social distancing. Okay, gusto naman sila ka-apply na lang mismo, no? Yes, nag-apply naman. So, wala pa problema dito in terms of mga salakyan, gasulod, abi gagamit sa ibang nga may nadakpan ka mo, hindi na ginagamit sa label, mga yes, ang last week, nang may mga arita di nga nagbutang ka sa check-up point sa dalom, kay duda mo salakyan nila ba, so check-up naton, may mga ibang sa gamit ng ilang mga quarantine sa ilang pamilya, tapos ang number coding, wala man na nasunod, pero seldom lang hindi magid sila nga kadamo do selected naman lang. Sir, talking about naman sir sa mga areas nga cover, ang hotel sir may ari din nga gibutan sa mga returning OFWs. Ano sir ang inyo nga security measure nga sang station number 1 inyo police hindi di ba sir iyak MPD? Diri sa aton may arata sa PUM center or person under monitoring. Sa kagapon mga around 3:20 nakabot ni sila from Cebu via Escalante, sugat sa duwa ka bus kag bigin dulong sa may ETC East 1 extension iyang area Barangay 16. Okay. Mga 20 nagabot 3:20 sang hapon nagabot ni 49 ka bilog kag sang gabi nagdugang pagid duwa. So 451 sila tinandira. Ang sa Bell Hotel ay under man sa Session 1 pero di medyo nagkakulang sang tao. Nagtap ka sa headquarters sa nga ang mobile patrol group pamuda ang naka-detail. Dito sa ETCS 1 extension, may check-up point sa Barangay 16. Okay. Nag-augment man sa nga personnel nato na 4 ka bilog sa aga, at the same time 4 na sa gabi para i-secure ang area. So balik sir, ang entrance exit pating bilog sir palibot, gina-control nyo gid sir? Yes, nang dira sa ETCS 1 extension, ang dubago sa dabla nga yung patindog nga eskwelahan, ng 1 entrance, 1 exit man lang tada. Kaya ginang dito sa piyakagidi na siradhan naton ang diri nilang kung may masulod ang pamilya sa dula naman natong ginagsulod sa may cake lang kung may padulong sila nga mga gamit amoy pasulod naton pero ang area is well secured naman at the same time may gabulig man sa aton nga mga force multiplier. Meaning sir, ang inyo lang yung vicinity lang sa palibot ang parameter lang? Yes, kay sa likod medyo lapad pero sa likod muna nga gin-distribute nato ng aton na personnel para nga
ma-secure with the bulig man sa mga tanod or force multiplier sa barangay system. Sir, clear pa lang liwat. So meaning, hindi pwede ka sir ng pamilya like sa iban nga mga quarantine center, kamo ang first gid usually, sir, ang inyong personal, gid ang una nga nag-accommodate sa ila, no? Kung may concern sila. Yes, so kung may kung may padulong sila mula ang aton sang police at the same time bulig man sang workers man sang government ng Bacolod. Ang dalan, sir, wala ging close, open lang sa Japon, kay dito lang sa skilahan ang close, sir. Yes, so kay midwan naka-gate, naka-gate ang sa dala niya isa open, no, para sumin sa gwada maka-reach sang sekulahan may ara sang check-up point, no. Tapos ang muna nang sirado ang duwa ka ka-gate kun ma-close lang ti muna inang medyo ginasikuhan nato. Sige. Sir, thank you, man, sir. Thank you, man, sir, sa tanan. Sumalabatan si Police Major Jubel Fidel, ang Station Commander, Police Station number 1. Amo lang sitwasyon diri, no? Sa ila mismo sa Plaza Publica karon nga po nakitman ang ila diri security sa ginapatuman sa duha ka mga areas nga kung sa ginakabig bilang PUM quarantine center sa Madrid mismo sa area man sa Police Station number 1. Amo na pinong sitwasyon diri live report gikan area mismo sa Dalan San Juan. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasabutan sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Standby ka mo may ka-aksyon karon sa aksyon na firing line kay subong sa nga hapon may emergency meeting nga patubag ang mga opisyal naton sa syudad sa Bacolod sa papanguna ni Mayor Bing Linardia. Ang agenda ti amo ni kung nanong matabo sa May 16 diri sa Bacolod. Tapos nga ti lakip ang surat sa Bacolod sa mga lugar nga may ara sa ika-implementar nga General Community Quarantine GCQ. Ang mga palamong kotano ninyo nga ginhaboy diri sa Action Radio Bacolod, mabalaan na tanan ang sabat no, sa mga resulta sa nga Sirapol nga subo nagapadayon. Kag ginapatigayon sang ato sa mga opisyal sang syudad. 525. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
maiwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. So, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:30 Action Radio Philippine Standard Time sa mga suki sa CL772. Oy, importante gid ang hibaloon ninyo maka-action nga ang ginabakal ninyo nga CL772 original kaga indi peke. Kamay pila sa ka mga nagabaligya maka-action nagalibod. Kamay pila gani sa ka mga farmasya kun butika gani mismo nga mayari sang stockman nga peke gani nga CL772 indi original. Halong-halong gid. Paano ma-identify ang peke nga CL772? Aya sa nga suludlan 500 ml nga mineral water kaginalibod na siya. Ang original ya maka-action 375 ml plastic bottle green ang taklob. Amo gidang tandaan yo kag lantabon yo antes nyo daw on ang suludlan sang CL772. Ang original 375 ml plastic bottle na sa green ang taklob. Para makasiguro kadto sa mga malapit nga butika kon farmasya sa inyo sa nga lugar, laking CL772 laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:31, buin-buin nanta ng gaboritor sa ato sa nga live stream para nga ubos-ubos tanin sila ho. Man kalabanan subong ara sila sa nga balaygid nagapaway-huway na. Nagailay-hilay ka aklo sang priskang hangin. Kay Toto Don de Blanca, kay Sir Roger Montalvo, kay Ma'am Leia Silvestri Alameda, bal ni to Don de baw taga dito sa aton Mego Mar ang nagpositive sa COVID-19. Waya man sa kabalak Andra, mga taga barangay tangob kay ari man di saya sa quarantine area ho. Why ni siya makapuli
ag way sa ginabatyag nga sintomas, way man sa ginabatyag anuman nga masakit o konbaratian. Laban-laban makaksyon negatibo ni sa masunod naman nga testa mo nang ginapaabot naton. Mandi mapaktan makaksyon ang pag-arangka sa COVID-19 nga kagaw di. Kay Action First, gamonitor man sa ato sini, kasatarod ni Genovea, Sister Tamar Dinlo, Migo Benji Bantong. Kay Indairesti Lanasi Hamonong, Wega Wavesi Indairesti. Si Ikaw Lang, si Tuto P, ay Tuto Villaluna. Pusta na to ang ato sining market, okay lang. Lelebeth Quirinog Oniate Castillo, classmate sa una, kasatari mo sa Revea. Sa piyak mga aksyon, baw damo-damo na gid. Buhin-buhinan tanay. Jocelyn Ari Civita Olak. Jocelyn Song Comedia, thank you. Araman si Lagian. Si Hammer Blas. Good afternoon, Jose Lee Raef. Okay. Mayong hapon aksyon radio watching from Malaysia. Hello. Ron Bautista. Pwede ka pangayo face mask sa iya ka aksyon radio. Ambal ni Ron Bautista. Sige lang tawon ta na, no? April Salinas, good afternoon. Ron Bautista, okay. Maldanono, dahil lang kayo mamangkot na ito to Rona. Sige mo sa ding gina-inquire. Mega Messi Tiansay, good afternoon. Roman si Franek Pilayo, Heaven, Ems Pialago Lopez, ti ibalik naman ni sa ECQ. At GCQ tunggin kasugtan na, no? General Community Quarantine mo na gani. Nga subong hapon nagpatawag sa emergency meeting si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Arama si Jerry Constantino Bulanon, mayong hapon sir, rekomend din ka pamati. Fiesta Homes, mamangkot lang ako. Sa Lunes, ma-open na ang mga auto parts. Kung GCQ, kundi GCQ na gabi niya outside Bacolod, no, sa Negros Oriental Bla, GCQ, may pila ka mga establishmento niya pahanugutan nga maka-open, maka-bukas. No, may mga, ang auto parts, importante, man ay hardware. No, ibalaon tara kay mapagawa sang guidelines mga ka-aksyon. Standby Patrol, aksyon na John Diaz, balikanta dugay-dugay ang natipon nga balita sa ato sa nga patrol. 5:35. Standby lada sa mga nag-monitor, kay balikanta lang ngayon sa mga mensahe nga ginpadala diri sa Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalon tara detalye sang report sa patrol, balik ka report ni Action John Diaz. Action John sa report, please come in. Maayong hapon sa liwat aksyon, maayong hapon sa tutanan nga mga ka-aksyon. Actually, wala madayon ang pagpasaka blas ang kaso, Aksyon Mar, sa mga opisyales ng barangay Felisa. Ini ang pagpasaka kung talis ang kaso sa katapos ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Bacolod. May kaangtanan sa kaso, Aksyon Marco, naging aligar anomalya sa idalom sa Social Amelioration Program o kung panagtaganay abi sa SAP grant mismo sa ilang barangay. Ini kasunod Aksyon Mar nga nag-abot ang grupo sa CIDG Bacolod upod ang 7 ka mga complainant witness bilang nagatindog abi nga saksi, pero this same time ang mga ginalinan sang reklamo mga takna las 3:18 na sang hapon o kung actually pasado na manog alas 3:30 nagid man to Aksyon Mar. And ang opisina gali, ka-hold of justice, tugtog lamang alas 3 sang hapon. Oy. Kita kabot, wala na ang piskal, wala na sila sang filean sa inquest proceeding. Una nga step sa pagkasaka abi sang kaso. So matabo diri,
although preparado na ang tanan nga mga dokumento, ang mga sworn statement, mga affidavits ang CIDG Bacolod kag lakip man ang joint affidavits sang 7 ka mga tagreklamo, i-reschedule ang filing sang kaso buwas alas 8:30 at Action Mar sa Bacolod City Prosecutor's Office sa Hall of Justice. Although mayari na kita kopya dre sang affidavit gid mismo kag kung anong kaundan ang pinakapunto lang ang Action Mar sa ilang pagpasakas ang kaso kung rason nga sila abi makapasakas ang kaso bakit may nakitaan sila na may anomalya nga tabo aligasyon ni sa CIDG Bacolod sa may kangtanan abi sa Action Mar. Kay ang ila di punto base sa akon nga kopya nga ginatandaan may Action Mar sang natabo kuha sang kapin 4,000 pesos nga kantidad gikan sining 7 ka mga tagreklamo Action Mar. Pero although inati ang bagri sa CIDG Bacolod may mga ebidensya na gidman sila nga nakapitan rason nga wala na Action Mar nila nakuhaan sang statement o kung wala na nila ginpasabat initially ang ginareklamo nga kampo Action Marlon. So mo sila natabo, although nga ready na ang documents, wala madayon ang filing of case, ini iga-reschedule buwasa da Action Mar. No? Ang matabo diri, at gid actually ang ilang kamapersona ang natalala nila nga pasakaan sang kaso, may mga opisyalis ni isang barangay. So, ginto kamayo naton nga kung mahimo, buwas na lang natin Action Mar, i-deklara ko inawagon na bingalan sa mga ginareklamo kung nabisang pasakaan sang kaso, kung formal na nga mapasaka agad mismo ang case. So, ari ganyan okay na? So, nagkapreparar ang katapo dari sa CIDG, nagkwala to sa statement, si Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano, ang OIC Officer in Charge ng CIDG Bacolod. Who are filing now cases again, officials over the case. Yes, sir. As of now, our preparation with sa lahat ng mga documents natin na for filing. Mamaya, sir, we will proceed to the City Prosecution Office of Bacolod City to file natin. What particular cases, sir? So, ang mga kaso na i-file natin ngayon ay ang Republic Act 3019 o tinatawag din the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Isa namang kaso sa Republic Act 11469, tinatawag nating Bayanihan to Hilas Wanang. So, sino yung papailan ng cases? Ang kailangan natin ay yung mga barangay officials at saka yung pro-president at saka yung liaison officer sa barangay Pilisa, Bacolod City. Ibig sabihin, dalawa po silang cases? Magkataton sila ng dalawang cases each, no? Okay. So, it depends the discretion of the handling fiscal kung either sila kung tanang lahat ng matamaan dito sa kasong ito. Sir, yun na po ito, napailan ng CIDG dito sa Bacolod, sir. Pagpasok ito sa pandemic ng COVID-19, ito ang pinatawaran nating na-handle na kaso na napahil natin sa prosecution. Okay. So yung 7 po will stand as sila yung will stand as complaining witness. Okay. Ang CIDG will act as the complaining party as per directives from the higher office. Okay. Na ayaw mag-assist sa mga biktima, particular ito during sa COVID pandemic, na dapat na makatanggap sila ng ayuda na may mga ginawang anomalya sa isang barangay. Sir, yung pinakapunto ko ng affidavit niyo is kinunan po sila ng 4,000 pesos. Kinunan po sila ng 4,000 pesos after na na-receive nila yung 6,000 pesos as a government cash gift yung tinatawag nating social ammunition program. So, during sa may initial conduct of investigation, wala namang valid reason na hindi naman makapagbigay ng mga acknowledgement receipt yung mga respondent kung ano ang purpose sa pagkuha balik sa 4,000 galing sa 6,000 na nakuha sa mga beneficiary. Okay, so they are also na dito po, hindi pa po na kung sa kanila tumingin ng kanilang side for now, yung complete against Elisa po. So nakadesisyon na po lang natin mga complaining witness na willing na i-file ang ginagaso. So wala na siguro tayong mabigyan ng pagkakataon na maka-explain, mabigyan naman natin ng statement yung at the other side, dahil willing at saka naka-decision na po ang ating mga complaining witness na tayo lagi. So, hayaan na lang natin ang prosecution na doon na sila magsabat sa fiscal. So, marabatian si Police Executive Master Sergeant Ramiro Gocotano
ang officer in charge sa CIDG Bacolod sila preparasyon kay inabi sa mga dokumento sa papasaka sa nagakaigo ang construction mar, no? Diyan na itong dimension niya, may Purok President, may liaison officer, Yes, may official sa barangay. official sa barangay. Bawagin We mention have barangay captain, Oo. a barangay secretary, Oo. Purok President, Oh. or ginakabig bilang barangay liaison officer, kaya isa pagit na liaison officer action mar, apat na ng files ang kaso. Feliz ang mention. Pilis ang ginmention. Oh, sino yung masunod man? Ang masunod, may idea na kita, Ako siguro galing lang, action dyan. Ako sigurado ko nga ang masunod amo nang badason. ang madas... Wala naman naguros ang kalabanan kung diin nga barangay ng permi ginareklamo, no? Actually, matyaga ko, ang sa panumduman mo, do hindi pa nasamo ang masunod nga barangay. Oh. May lain pagit sila nga barangay, nga amo ni ang mas damo pagit sa complainant. Kag ang barangay nga ginatumod mo nga sunod ang barangay sa Pilisa, do hindi pa mo sinaksyon. Kay kabalo ka, o do may mga barangay na tubla gitang reklamo, Oh. once ang barangay ginкatuan sa CIDG, meaning, posible light lang na ang concern. Once grave ang concern action mar, wala na nila ginapasabat pa. Like ining Pilisa, wala na nila ginкatuan action mar, kaya ginkuhaan sa statement, kaya appreciation sa CIDG, grave ang concern pagko ng case abe, no? Nga ginapakatubang. Sa mga cases like for example, abe, mo reklamo action mar sentimiento mo nga, iba niya nakabaton, kami wala, do ako nga kaso action mar. Usually ginakatuan na nilang barangay, kaya pasabton anay, once clear, kag mga sabat abis ng barangay, within the level, lang ginabalik na nila sa barangay action mar ang reklamo. Do amo na ding katabo sa mga cases like sa amo sining sitwasyon action mar. Oh, so ining sa Felisa, ang complainant sa pila nagbilog? Ito. Pitos la. Bali galing kay matabo di action mar kung ikaw ba tagreklamo, so citizen ikaw, mareklamo ka, may angot sa SAP, ang himuon si mo mangin complainant witness. Okay. Hindi ikaw ang main complainant nga ma-file sang case. Ang ma-file sang case siya isang CIDG. Dahil gamito ng imo affidavit bilang supporting document o kunabing evidence sa pagpasaka sa nagakaigo nga kaso action mar. Oh, sige. Boss, nga adlaw dayon ganaguro, boss? Dayon na ni Gurubwas, 8:30 a.m. kuno sa may Bacolod City Prosecutor's Office. Dito nila ipasaka nagakaigo nga kaso action mar. Batok sa mga persona, iniya tigilawag naman to yan ni Sir Gocotano, ang apat din mismo, pero wala lang alan. Galing itaabot mo naman, kaya mo nga barangay mo. Why naman galing iban nga mga kay tigilawag nga mo na ilang sigurado nga filean gid sang case karon. Tani kay na ipreparado ng ilang mga documents, hindi malayon. Kay wala nila nabtan ng prosecutor, buwas election mar i-file ang kaso. So dapat gali sa mga nagaplano sa pag-file sang kaso, hindi sila magpalabot las tres kaya hasta gali las tres anay subong kuan ang HOJ? Yes, hasta lang 3 p.m. Kaya ano man sila skeletal workforce na correct. Awa mo nang ilaman siguro, kag pinakamaayo na tani action mo, pwede man ako kaya pala po alas 3. Kasi ko na to pag-abot mo abi, 2:58 sa hapon, ara pang prosecutor, man may imo, kaya to ko magdahon kanila, bala ko maglasingkuhan ka matapos. Basta within the limit, ara ka maksumar nakaabot gid mismo. Kaya nabi na lang alang, guro kay mga stapler, pa sila sang ilang nga mga empresas kagiban pa. So, action mara, ang kaina dito, ang kaso. Pero ang iban po yung mga barangay, ikabulog ka kaina, pag-abot nato sa CIDG office, dinaguso, action mara, nagapalapit dito, dito ka close ang hangin to ang entertain na CIDG personnel. Kaya amo nang pinaka-importante, action mar. Makadto ka sa CIDG, i-make sure mo nga bit mo na nga daan ang ebidensya mo. Dapat hindi ka tumagkadto nga haka-haka or reklamo ka pala nga wala ebidensya para hapos kag ma-entertain kaya gilayon nila. Like kanina may mga barangay dito nga reklamo, sinabi sila barangay, bit nila nga daan ang photocopy sila complaint, ang ila ring ebidensya, kung may mga pictures sila.
Alas 5:47, balikan ta si aksyon na dyan sa hingapos niyang balita. Tiyariya to tuod na giniya seryoso gini nga to sa gobyerno ya. Man may ara sa nagasiling nga, why na? Ilan na sulusugulan. Noon na tiyari naman ng sampulan na ho. Sa Bacolod nga area ni, outside Bacolod, may ara man ng sampulan. Tapos banwa sa isa bilabla. Ason dyan, balik na. Ason dyan. 5:47, okay na lang aksyon na Hensa. Kalau kompleto naman ang presentation ni aksyon na Jana Diaz. Dugangan na nakaroon sa aksyon Farel. Ara ba sa aksyon dyan? Sige, try sa Biliwat be. Kahit ito, Mitch tulo sa amigo ta Mitch tulo sa ehersito. Ara siya sa Cebu. Grabing kaso na amigo sa Cebu. Ara siya dyan, aksyon dyan. Yes, Action Mar, no? Kamo to nga bagay ng Action Mar sa aton sa CIDG, magkanto sila kang magreklamo, dapat kompleto na lang ang ilang mga dokumento kon ebidensya nga dalon para hindi sila mismo mabudlayan nga magbalik-balik pa Action Mar. Ini ang pinakauna nga kaso kontani nga i-file diri sa Surad sang Bacolod tapos sang ako na may kantanan sining Social Amelioration Program Action Mar. Ano na ang balita gaman gikan diri sa Bacolod atong nga ginatutukan kay ina ganing tiwala dayon na pag-file sa nagkaigo nga kaso. Magkaagsun tandaan sa mga panahon COVID-19 ang aton ginaproblemahan sa gihapon. Gali dapat magkaagsun mintirano naton nga maayo gid ang aton naman nga immune system. Magamit kita magkaagsun sa isa naman ka liquid food supplement nga mo ni makabulig sa aton lawas nga para magbatsag kita sa maayo mismo nga kondisyon. Ini liquid nga ni ulat na dapat problemahan kini may kapsula magkaagsun no. Amo ni ang isa naman ka immune system booster nga nagapabasko gid mismo sa aton naman nga kalawasan ago dili kita tapikansan anuman nga mga balatian. Tandaan magkaagsun na gamit na sa CL Pito. Pero ang dapat naton tandaan nga agud nga kita makakuha gid sa nagakaigo nga benepisyo likawan nato ng mga peke nga nagabaligyan sa CL mismo magkaagsun. Paano naton mabalaan? Ang CL Pito iya sinisuludlan mga 500 milliliters nga mineral water wala ini ginalibod aram lang mga house to house na sinatagsa sa mga lugar. Ini ana sa 375 ml plastic bottle. Green ang taklobs ni mga kaaksyon. Likawan naton ang lapad nga botelya kay hindi na ang original o epektibo nga CL Pito. Para makasiguro, dapat naton kahimuon kadto kita sa mga malagpit nga botika kang parmasya sa mga tagsa sa mga lugar mga kaaksyon. Kaaksyon for subong man nga panahon aton ginaproblemahan lalabot sa COVID-19 nga ini nga nagatong sa nanuman nga mga balatian ang mga naga-exist sa gihapon nga mga balatian ay sa man dapat naton nga likawan. Balatian kaya na lamang mga kaaksyon sa diabetes, no? Ang tandaan naton nga isagit sa pinaka-importante ng aton ikanlawas mga kaaksyon para malikawan ang nanong nga balatian dapat epektibo nga food supplement ng aton kinahanglan. Mag-Zantol Plus Gold mga kaaksyon ini mas din pagkaayo, mas epektibo kag mas garantisado. Bago din extracted sa mangosteen, may malunggay man, may marguso, may golic kag spirulina. Gani mas epektibo sa pagbulong sa mga balatian kag lamang sa mga bukol-bukol sa inyong mga kalawasan. Zantol Plus Gold magkakal sa mga butika. Rekta sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na dyan, la 5:50 aksyon Radio Philippines Standard Time. Life Extension na Vitamin D3 sang Life Extension na Philippines. Ang pag-maintenar sang healthy level sang vitamin D, nagabulig ini papag-on sang ato sa nga immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo sa risgo nga matapikan sang balatian labi na ining makapamatay nga cancer. Mag-Life Extension Vitamin D3 na isa lamang sa madamo nga produkto sang Life Extension Philippines. Ugalion ang pagtumaro sang Life Extension Vitamin D3 ila sa ning opisina kag klinika kung mayara ka mo sang palamangkutanon sa iban pa nga mga produkto sang Life Extension Philippines. Para sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. May MJ Ruby Salazar, may hapon action bar watching from Japan. Keep safe, Negrosanon. Joser Alingas pwede mabiyahe alin Bacolod pagkadto sa Bidalbagan sa 16 kay gusto ko na puli. Ti ang GCQ, General Community Quarantine, pahanugutan na nga makabiyahe ang public transport. Basta may social distancing. Limitado ang kadamuon sa pasahero nga makasakay.
Kas ata Efren Hinovea, monitor di sa pait na location sa La Carlota City. Evon Amban, abaw di galit taya maka MCQ. MCQ, Evon Amban, JCQ ta. Kay modified ka tadi kahapon, ginbalik sa General Community Quarantine, gindulang modified. Kay classmate Chora Aldea, high sa kay Inday Restia, Bus 93. Stay safe, kamutaran. Bus 93 sa nga Doña Luisa Medel National High School edisya. Hello kay Baby Coco, kay Takaring, dara ka pamati sa tangob, Benson Family. Vanji Kinyaniola, may biyahe tricycle sa 16, mangkot lang ko, biyahe na public transport. Basta mo na social distancing yapon kay kung mag-sopa ka mo, social distancing, face mask, niyara ka mo sa katubangon nga pinalidad. Sunod lang ta. Ophelia Galero Arce, watching live, greet lang employees ng Silver Dragon. Rensto Gaan Deo Agapito Dante with the Engineer Felix Villatura, monitor gina. Franklin Tilahio, good afternoon, landa sa imos, thank you. Clemenzo Vincent, tamyaw kay Tioy Ernesto Regazzo, nagapamati gid subong. Sonia Giolingo de Los Santos, good PM, General naman ang makulod, hindi naman modified, hindi maintindihan daw lain man na. Kaya mo nagani, kinang muno ko sa headlines, galain-lain ang desisyon sang, o kung anunsyo sang national, nga interagency task force. Kaya mo na, ginmuno ko kabay pa, kining ulihing anunsyo nila, nga GCQ ang bakulod, General Community Quarantine, gindula ang modified, kabay pang amon na ni. Parang, kung anong mahisugtan, kabaplastar sang sinapol sa mga napatigayon ni Mayor Bing Leonardia. Mo naman ang ila sa nga iga-implementar umpisa sa Mayo 16. May 14 na to sa buong boss, May 15 na. Lain blakon mag-change pagid boss May 15, gabi pa. Nung guwas naman, ginisa. Una sa balita, una sa aksyon. Kenneth Valencia, thank you. Jobert Adrias, okay. Monitor lang jotihan ko sa bata, yako damo gid nga salamat. God bless inyo. Thank you. Salamat gid. Judith Calves Pamposa, Rejan Tan Villalon from Barangay Purisima Manapla. Jo Marie Pormentira, hello kay Hene Perez sa Bidalbagan. Task Force Dragon Bitaw, stay safe. Kamo sa checkpoint, dara sa may Barangay Elhis. Amal ni Chona. Shakil Tarak Muhammad, may sunog subong, verify lang kon where. Check na, no? Arnel Susada, hi po. Aramasinofi Valenza Subaldo, always monitor. GCQ naman takudo. Yes. JCQ naman. Romo Pasaporte, monitor man ko di sa action, Marlon. Okay, Barangay 7, Virgie Briones, good afternoon, Action Mar. Kung mag-GCQ bakulod, lawan laban, GCQ man Negros Occidental. Kaya ang Negros Occidental, nag-GCQ na nauna nga daan. So, sige-sigihon lang. Para mag-uniform lang, magpalarihos, di magsalalabo ang pinsar sa tao. Arnel Susada, pwede pamangkot akon mga auto dara sa Bacolod gabantay sang lula. Namon pero mapuli siya sa Lunes tapos mabalik siya. Pwede pa na siya kabalik. Depende na kay may ang curfew sige daw masigi ni siya. Di may edad kabay ang implementasyon sang curfew. Wala ton tara ha ang Bacolod mga ka-aksyon nga implementation sa resulta sang Sarisilin tara Sinapol subong nga nagapadayon pa. Shalik Tarak Muhammad sa Gardenville ni siya. Okay, Joe Bailoses. Bailoses family sa Ngabara Sky, Vista Alegre, Action Marlon, pwede kami kapangayo face mask. Glenda, kainday Glenda, J. Jackson, hello. Raman, okay. Ano na ni maka-duty na kami sa 16? Why kudaan na tagaan sang pas di nagligad? Halin sa kay commentator. Damo na maka-duty sa May 16. Parang guidelines maka-aksyon nga nga sundan ta sang dapat kag hindi dapat ti wala ton tara. Basi sa mga gabi mabalaan tara na.
sa resulta sang Sinapol subong. Marlon Tugado, Nanay Amelia, Barangay Kabkab, advance happy birthday ko do. Good sa ila, bandok ng Inday, kasalamat kay Joy Joy, imo gali taya subong. Ambal ni kayo Marlon Tugado, Ernesto Paul Pareño. Kabay pang iban nga barangay ga himo indi amo sa distribution sang SAP makasuhan man tani Captain Paul Parnia. Amo gin dapat na ang DSWD daw guba na nga plaka nga kada adlaw ga panawagan gid nga ang size mill dapat bilog size mill gid atag. Kaya nasa memorandum circular number 9 sa nga DSWD ting iban na wine mate. Imbes size mill may 5 iban abot sa benepisyaryo, iban may 4, iban ginakupitan pa 500. Te ara kay seryosong gobyerno sa pag-imbestigar sa inyo. Preparar ka mo sa irong sabat nyo dahi. Inday tog sa Lopez, Sister Tamar din Law, si Police Officer Romer Paul Salarda. Sir, good afternoon sir. JR Mainit Region, John Villarosa. Kung biya magsumar sa just total may penalty ang madakpan wala naga-face mask kung ako sa syudad hatagan reward 100 makadakop wala face mask kay mang dakop na lang kami. Galing kung dakpon mo guro na ba si kung nagalokdok libutan bla kag manapungol blaw. Atag tara sa mga kapulisan ang mang dakop pa. Sonia Jolingo de los Santos, ano gid ang rason nga ma-ECQ naman kita, talaka na gid. Kalawig sang rason sang National Interagency Task Force. Kay Manang Aw-Aw, Maria Teresa Alfonso Tordillos, hello. Pau sako-sako gid nang. Sige. Emilia de la Torre, kay Kasata Emilia de la Torre, Ma'am Lea Silvestre Alameda, ay Sir Trenyo Magsusi, may biyahe na ang Sire Cebu Bacolod. Ang biyahe dari sa Negros Occidental, ginanunsyo kaina, maumpisa Lunes, May 18, sa Lunes. Kay mapreparar pa sila sa Sabado kag Domingo. Isuryahon pa mga drivers. Kung anong dapat, ay dapat. Man may social distancing sa ato sa ding mga pasaherong nga iga patuman. 5:59 Action Radio Philippines Standard Time. Babalik pa kita dugay pagkatapos gid lamang City. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita
ta magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipanganan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Mga DTX sa 500, labi na sa mga nagasuprarbla sang ila sa rin batsang sa ila sa rin kidney, sa ila sa rin atay, kidney problems. Ang sabas na makaaksyon is DTX sa 500. Damo sang madalang health benefits sa inyo sa rin lawas. Pwede ka mo pagig-angot sa Kalusugan Yan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Sa dugang nga pala mangkutano na angot sa DTX 500. Pangontra ini sa toxins. Mag DTX 500 na. Una sa balita, una sa aksyon. Gapa shout out lang si Migota Mitch Tolosa sa kay Aileen Sevilla. No, pa shout out kay Aileen Sevilla halin kay Migota Mitch. Ambal man ni Hans Bell, shout out ang sa Marlon na tagaan na kami sa imo dari sa Maapag Valencia City. Nagatan-aw kami sa imo dari sa Maapag Valencia City. Bukidnon sila papabunoy kag Mama Bimbot mayo na sa iya. Salamat kay Hans Bells. Araman si Toblok Lawi. Greet ko lang happy birthday kay Samuel Muyani Sr. sa Ngalihis. Si Ben Dor asko konsigi ang quarantine pass sa GCQ. Thanks balantara karon. No, kay sa Apple pang ato sa ding mga opisyal sang sunod. Jose Le, okay, araman gapamati pamilya Esparagosa sa Magalyon. Anne Marie Garcia, tamyaw frontliner sa Barangay Agisan, gabonitor gid sa ila team leader Chief Mario Balayo. Ay bandit neta na malabutan na kay damo pagido. Sobra pa ni mga lapit pa sa kagatos, di tadi ba labutan kabanti lapaw-lapaw ng ato sa ding mga minutos. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton, ginarekomendar panyawan herbal capsule with mangosteen. Sa mga nakabaton, blasang sapla, mas maayo kung imbes bakal nyo na kag itahor nyo, bakal nyo suplemento. May benepisyo pang lawas ninyong angkon. Labi na panyawan herbal capsule with mangosteen, ang milagroso ka kapsula. Masolusyonan kaya na problema sa inyo sa digay kayo lawas. Kung nagapanang luya lawas ninyo ne, man kunway ka obra, galuya man lawas mo, tiner ka lang sunod balay mo. Kagala ka lang kapulungkoon, da kagalantaw sang TV, hampang cellphone, gapalang luya lawas mo. Pero kung magtumar ka mo panyawan na capsule with mangosteen, testingin nyo bala kay pagsik, di yung pamatsagan nyo.
Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Carol Pharmacy, kagiban nga butika sa inyo sa ring lugar. Panyawan na pagkapsul himo sang said marketing. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang iban nga balita way tabalabutan tutok sa Action Firing Line, las 6:30 tubto balas 9 sang gabi with Action Brian Morden. Kaabot kay Action Henry Spulgar kag Action na J. Ambaykin sa Technical Control. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya, magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.